Sa Good Vibes, natandog ang mga netizens sa istorya sang isa ka lola nga nagaistar sa kabukiran sa syudad sang Talisay kag sang istorya sang amay nga nagalibod sang Putulanson. Buwas hatagan sang birthday party ang lola kag hatagan naman sang bike ang amay para hindi na magpanglakaton. Yaring report ni Romeo Subaldo. Nadumduman niyo pa si Lola Encarnacion Solis, ang 72 anyos nga lola nga nag-isahanon nga nagapangabuhi sa kabukiran sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Buwas na ang iya nga 73rd birthday, kag ang Kapusan Outreach nga grupo nga ginatapuan sa mga residente man sa Talisay ang maghatag sang surprise birthday party kay Lola. Tinuig na siya nga nag-isahanon sa bukid, patay na walo niya ka mga utod. Wala man sa kuryente sa ilang lugar. Kung may magsaka dito kag magbisita sa iya, dako ang iya nga kalipay kay may makaistorya siya nga tawo. Ako na lang. Diyos na lang bahala. Pigaw ang imo nga pagtuot daw. Hindi ka gid makakasalbar. Ang iya birthday party diri sa may kapihan sa Lasang Hiwaton sa may sitio Tambara sa Barangay San Fernando. May mga donors nga nagpadala sang vitamins, may solar light, may cake, prutas, mga bayo kag madamo pa. Ipagapahan man si Lola. Sugaton siya sa mga residente sa ibabaw kag tuwangan nga makapanaog, papanyagahan kag pa-enjoyon antes ibalik sa ibabaw sang kabukiran. Butangan man sang solar light ang iya nga balay para matagaan sang kasanag. Sang kahapon naman, ginpagwa man sa Good Vibes ang istorya sang 23 anyos nga amay nga nagapanglakaton sa paglibod sang Putulanson kag isa man ka netizen ang natandog sa iya istorya kag magapadala sang bike para may magamit siya sa paglibod. May mga nag-order nga mga tigdamo para makabulig sa iya. Mga istorya nga nakahatag sang Good Vibes sa viewers kag subong viewers naman ang nagahatag sang Good Vibes sa ila.